Sa syudad sang Pasig, 68 ka kaha sa mga makahulubog ni Limnon na kumpiska sa checkpoint. Samtang gobernador sa Antique Pandaman ang mga otoridad nga nagapasulod sa mga kontrabando sa probinsya nga handa ini magpasaka sang kaso batok sa ila. Si John Sala nakatutok. 68 ka cases ang makahulubog ni Limnon ang nakumpiska sa border checkpoint sa syudad sang Pasig. Arestadong 4 ka mga persona sa gintuyo sa mga ini nga maglusot sa border checkpoint sa barangay Aglala na kargang makinarton sa makahulubog nga Limnon. Nagwa sa investigasyon nga halin sa kapis ang mga naaresto kag tuyo kun tani nga magpadulong sa syudad sang Iloilo. Ang 4 ang ginpasakaan na sang kaso nga paglapas sa ginapatuman nga liquor ban sa probinsya. Wala naman sang komentong 4 nga naaresto na tuhoy sa kun sa diin nila ginkuha ang stock sang makahulubog nga Limnon. Ginapaimbestigahan naman ni Governor Rodora Cadiao sa Provincial Interagency Task Force ang impormasyon nga isa ka pulis ang sa likod sa pagpasulod sang masobra 300 ka karton sa makahulubog nga Limnon sa border sa Banwa sang Pandan Antique. Turo ko ng mga unscrupulous nga mga pulis na gahimo kang illegal. One of them is tanda mismo ang nagabigya kag nakapasulod ka mga whiskey digya sa may Antique. Bangon sinigin paandaman ni Cadiao ang mga opisyales ang probinsya lakip na mga barangay officials kag men in uniform nga unta tanang pagwaslik poder ilabi na sa sini nga mga tinuon sang pandemya. Hindi pwede nga kamo pa ang maglabag kag kamo pa ang maging abusado sa inyong posisyon. Mark my word, mga kapulisan, mga army, kag mga kusino dyan ng kabantay. Ginpaidalom sa General Community Quarantine ang probinsya apang lakip ang pagdumili sa mga makahulubong nga Limnon sa strikto nga ginapatuman. Balita halin sa syudad sang Pasig kag probinsya sang Antique, John Sala. 1 Western Visayas.